2022. Sa aton sa ring pagpalagad sa aton nga paglup na sa karon nga gabi may kopod na ang inyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino tubtob kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa plaka padalaguan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwasag pungsod, pila ka madalaguan nga mga balita sa patag sa Nampang kag sa artista. Siyempre kita pagkaupdan man sang bugos sa pwersa sa WB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa ring Bombo Correspondent sa Bombo Volunteers sa magatagman sa pila ka madalaguan nga mga balita. Pinakuloy nga ma-report nga nagkananabo assign sa resitag sa kamera sa of responsibility. Antay sa tanan pagtami tanay sa aton sa ring makota mataga parbatita broad mga pinanggata nga menegrense. Kababakalod noon nga dito sa rasang pungsod nga nagalantaw na karagap mati sa aton pinagi sa Facebook. Pinagi man sa aton sa ring official fan page ang Bombo Radio Bacolod. Kag siyempre may mga utod magkita nga nagalantaw sa YouTube. Kag nagapamati sa 630 kHz. Welcome na sa pagpalagad sa panglunes sa edisyon sang Zona Libre. Ano at labing talupang doon pinaka madaragkuhan taga babarita sa aton nga matap series of the day. Mga daragkuhan sa ring mga balita lokal diri sa aton sa ring pagpalagad. Emergency Operation Center o ng EOC, no? Sa rin makabanan may ginaplano na, no? Kag ginatutukan na makabanan posible nga pagparigayon sa pagbag-o sa mga restrictions pasulod diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod. Wala ko na karon niya makabanan sa interview ni Bombo Ansidol Sorilla sa aton sa ring EOC director nga si Director M. Ang. Ti naghilapit na lang imakabanan, no? Pila na lang bilin. Siyam na lang kadlaw na bilin kag posible nga may pagkambyo kita, no? Kay naganubo, nga naganubo ang aton sa ring makabanan nga kaso. Karon diri sa syudad sa Bacolod kay ti basta bulan sang Pebrero, mo hindi ginahambal nga ti manubo na ang kaso. Kag ti of course no sa rin makabanan hibuloon taman, no? Ang ining status sang syudad sang Bacolod. May kagtanan sa siring vaccination sa mga nagaedad 5 katuig tubtob 11 anyos nga magasugod ni makabaran sa masunod nga semana. Samtang duga pa sa diri nga mabalita no diri sa aton siring nga palatuntunan ang pahayag tublan ni Secretary o ni DOA Secretary Francisco Duque III. No, nga why na kuno hindi na kuno dapat kuno kalabuton ng herd immunity Siguro na mislok ya lang to no. Nga siling balaga ti dapat malabot agad yung herd immunity para nga magbalik na kita amat-amat sa normal. Pero nung ginahimo ni Duque sa dito makabalo ginatinunto naman nilang kuano no, ang ining COVID-19 pandemic no, nga konsundon mo lang national ATF no mabuang ka. Samtang duga pa sa diri nga babalita makabaran rin man sa ato sa ring pagpalagad. Buwas nga daw no masugod na ang kampanya sa mga national candidates, mga national positions no kay pwede tanin sa matawag nga kandidato sa pagka-presidente, kandidato sa pagka-vice-presidente, kandidato sa pagka-senador, kandidato sa pagka-party list group representative. Was ni adlaw yung makabanan Pebrero 8 eksakto 90 dias eksakto 90 dias sa bagong eleksyon sa Mayo 9 tuig 2022. Ang Comelec Provincial Office yung makabanan no, paagi sa Provincial Supervisor naton aton nga Comelec Provincial Supervisor sa rin makabanan di sa probinsya sa Negros Occidental Attorney Roberto Salazar. No, may mga preparasyon niya makabaran sa kampanya sa mga national candidates. Nagligad no pag interview naton niya makabaran sa kay Comelec Bacolod Election Officer Attorney Rivo Sorbito tidogin payag na diri makabaran nga ang inikono nga pag sugod sa national campaign o kung sa kampanya sa national positions no dala ko no ini makabaran sa kwan no dala ko no ining mga pagpangbaklas sa mga billboards. Dalagko nga mga billboards, no? Mapalokal man o kung national. O tibaloonin nato, nabi ko may giho, inibuwas nga daw. May kagtanan sa sining mga dalagko nga mga billboards karon nagalinapta diri sa may bahinsang syudad sa Bacolod. Ang iban siniti, lawig-lawig pa kung tani ang kontrata, pero tiho, baklaso na.
Samtang duga pa sa diri nga pabarita ay makabaran sa aton man sa nga para tuntunan ang issue sa Central Negros Electric Cooperative balikan naton. Kaya di matapos ang isa ka semana, no? Matapos ang isa ka semana after nga ti nagdaog ang yes vote, no, to strike sa gipadagan diri makabaran nga strike vote dira sa Seneco Employees Union Building. Adjacent na sang office ang Seneco, no, sa tiligdan nga Enero 29, no, nga nagdaog ang yes to strike sa mga empleyado. So after 1 week tiging palinong naton, no, since Monday until Saturday, no, so February or January 31 to February 5 kagati subong i-check naton. Kaya kung madumduman ninyo sa riganti mas nagsiling to ang Seneco Union President, no, ang CURE, no, ang presidente si Ma'am Montaner. Kaya may 1 week kuno diri ang makabaran nga kwan, ano, pagpanigon pagin sa negosasyon. So kahina may negosasyon ngayon pa ngayon sa NCMB. Kaya iti siling to ni Ma'am Montaner niya depende sa NCMB, no, kung magpasugot pagin sila kung hindi, no, kung magpanigayon kami sang strike. Pero bolo naton kung may progress karon ang investigation diri makabaran sang investigation ang ining mediation ang ginapanigan dapon sa tatapan sang national sang NCMB. Si Engineer Jose Tanyungon may kaupod naton karon ang OIC General Manager sang Central Negros Electric Cooperative. Ang pamangkot, no, sa diri makabaran may mga politiko balang sa likod sang sining paggagahod karon sang CURE, no, Seneco Union of Rational Employees, no, kon CURE. Kay kon may mga politiko sa likod para magahod iya makabaran ti amo ning kastiguhon talin sa ulo tubtob sa iya nga dapa-dapa. Kay amo ning nami lapdosan ng classic politiko para lang magahod, no, kag patigayon niya makabanan sang sining nasambit iya nga pagreklamo sa mga members sang CURE. No, so ibalaon naton iya makabaran diri sa aton sining para tuntunan, no, Engineer Jose Tanyungon para sa saling update. Samtang duga pa sa diri nga mabalita kami impormasyon, no, ang makapulisan naton bawo na bato na, no, sa aton sa makapulisan doon dumanyo ligad nga ti ang presidente na anunsyan, no, si Presidente Rodrigo Duterte kung pwede ti magaparigayon niya makabaran sang kuana, no, sang sining nasambit iyang PBB performance based bonus, no, sa ato sa matapo sang kapulisan sa bilog sa pungsod Pilipinas kag ti tanan to nga mga empleyado, no, sa gobyerno, no, ang pagkatagaan sang PBB nga nagabalor sang 10,000 pesos. Ang PRO6 may panugyan diri makabaran sa mga kapulisan ti base ang iban way nagdiretso sulod sa ataam kay iban niya nila na pagpasulod sa ataam. Kay siling niya kuani karon, no, na mga makuha na karon ni Mrs. hindi ko katilaw. Kay si Mrs. sa mga nagauyat sang ataam, no, sinya ti diri lang yawa, no, tapos ang balang kulong tong tiway pakaabot. Titiba ni mga government employees, no, naton niya makabarang nga nakabaton sang 10,000 pesos nga performance based bonus. Diri sa may bahin niya sang bilog sa nga pungsod Pilipinas. So nag-abot na kuno ang iya sang kuan, no, iya sang aton sa iyang mga kapulisan ang ining performance based bonus, no, so sa matamat la na, no, sa din makabaran, no, matamat la na ang ining paghatag sang bonus. At siyempre, Negros Occidental Police Provincial Office, di national candidate sa campaign period. Buwas sa ning adlaw, mayroon man sa preparasyon angot diri, no, upod sa pagpumuno sang hepe sang Negros Occidental Provincial Police Office nga si Police Colonel Leo Pamitan. Ang pinaka-latest po naton nga update man karon sa bahin sang preparasyon na ti may nagapamangkot niya Bumbo Pons san oya ang kampanya yas lokal. Di duay naman niya sang siling dumexpectar ka pa nga may kampanya o kung may deadline gin talana.
ang Komisyon ng Eleksyon so kunang COMELEC no sa kampanya sa mga local positions o kag sa mga national positions kayo way pagani national positions tinaga ang kampanya way pagani sugod buwas pa ni masugod ang kampanya sa national positions pero tawan ni bla mga national politicians no nga nagalibot na nagapangampanya na no so sa local masugod iniya sa March 25 no March 25 until May 8 no May 7 no until May 7 no so muna ang kampanya no sa lokal kay national until May 7 of 2022 pero ti sa local no 45 days exactly no before election ina no so ti subong na notice man naton sa lokal may ara gani nga nagalibot yang kwan mo no iniblang mga 1.0 bulang nga maslakyan nagalibot o nagakampanya nagalawag-lawag ti niya kampanya na no so ti nami ni sa COMELEC no ipang-call ni mga atensyon nila o nano ini COMELEC no ano ni electioneering ini pwede ba na sila ma-charge bilang electioneering no ay pagani kampanya ga kinampanya na o why pa kampanya ga pinatapik na sa mga posters perte gijak mabating gila no dito na notice nyo dapat lang dahil sa lawayon na sila no ahan pagi ko magpulungko ini sila so hibalawang tani karon niya makabanana no diri sa aton sa nga para tuntunan may mga nagkagalinuwa nagya makabanan nga post sa bahin sa social media no nga ti may ginapang suportaran no so bauti ari man mga tawo dayon gid nila kwan dayon gid nila alsa no ti ano mo na iya kay desisyon niya na iya o kung sino iya suportaran hindi nyo na isa iya maliso no so buto lang kamo iya kumabuto kamo kay why man na iya pili ay no kaya ang subong at sempo no sa din makabanan no imo niya gusto kung sino imo butohon that's why mo nagtawag nga election mapili ka no kung sino imo nga butohon sa mga nagapadalagan bisan na milyon pa nang gapadalagan da pero kung isa lang ang butohon mo yati why gina problema kay imo niya choice latest COVID-19 case bulletin dire karon sa aton ya makabaran diri sa may bahin sang bilog sa gawas sa Visayas bauti do nagnubo-nubo tasbong ang syudad sa Bacolod naka-record lang sang 32 ka kaso samtang ang probinsya sa Negros Occidental meron sang 182 ka kaso no ang probinsya no sa din makabaran sang Negros Occidental kabuligan kaso sa bilog sa gawas sa Visayas sira lang no sa din makabaran sa 485 ka kaso ang probinsya sa Iloilo ang probinsya sa Negros Occidental nagapakarira ang probinsya sa Negros Occidental 182 cases subong adlaw ang ipagwa ang probinsya sa Iloilo may 177 ka kaso sila nga duha ang nagalagsanay no sila nga duha ang nagalagsanay duha ka madlagko nga mga probinsya speaking sang vaccination ang manpower no sa dito makabaran sang kwan ang manpower no sa Bacolod City nga ma-vaccinators naton no ang nag-augment didto sa babayan sang syudad sang Bago para sa ila sa nga vaccination para ka matapos man kuno no ang vaccination didto sa may Bago nga malabot may ilang herd immunity sa 70% ya makabanan kung basihan naton nga ti 100% sang 70% nga herd immunity kay mo yung parameters mo no 70% sa population nimo no nga babakunahan pwede ka na nga maka-declare sang herd immunity pwede ka na nga maka-declare no sang herd immunity ti sa 70% no kung i-range nato na by 100% ang Bago City kuan pa lang ya no 70% sa nabakunahan meaning to say may 30% pa sila nga bilin para malabot ang target no nga 70% tinag-augment dito yung makabaran ang aton nga mga vaccinators no sang syudad sa Bacolod ti plus sina nagdala pa bala kita sang kuan no sang aton nga vaccine
Masikor malabot naman Deputy for Medical iya makabaran sa Emergency Operation Center si Dr. Chris Zorongon. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na. Nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi diri sa aton Siringa Palatuntunan. Ang pinakamin issue mga topic sa nasyonal, ang kaso ni Kibuloy. Si DOJ Secretary Minardo Guevara nagpahayag ang DOJ maka-issue sa immigration lookout order versus sa kay Pastor Apollo Kibuloy. Nga tinangkas-tangkas sa kaso man ang iya siling nga ginapangatubang dito sa bahinsang United States of America o kon sa US of A. Grabe ba nga makaso na iya makabaran self-proclaimed appointed son of God nga si Pastor Apollo Kibuloy ang isa ka babae nga nagpalsang rape, child abuse ug human trafficking against sa iya kag 5 ka members man sa iya kasimbahan last 2019. Sige, so maning mga hot topic nga pag-istoryahan naton makabaran man sa aton sa riga pagpalagad rin man sa aton nga paratuntunan. Oras sa 21 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7. This time i-check nato si Bombo Ancedo Sorilla urang nga report ya makabaran ining kasunod sa siring tutok sa karon sa Emergency Operation Center kung sang EOC sa bahinsang sining pagkakas sa mga restrictions pasulod diri sa bahinsang syudad sang Bacolod. Ang dugang update sa vaccination sa aton nga nag-edad 5 ka tuig atol 11 ka tuig. Wala ta sa report ni Bombo Ann Sindolsoria sa Pequeña. Bombo Ann, may gabi, press kamin. Bombo Pons, ginatutukan sa karon sa Emergency Operation Center ang pagpanghanda na tungod sa posible na nga pagkakas sa mga restrictions kung mag-travel ka pasulod sa aton diya sa may syudad sa Bacolod. Ini ang pagpahayag ni City Administrator or ni EOC Executive Director M. Ang matapos Bombo Pons dibla ginakonsiderar na ni sa national government nga ang mga travel restrictions, sa mga requirements kakso na gid butang balon ligwa na gid bala ang aton nga requirements magsulod ka diri sa aton sa may syudad sa Bacolod kun halin ka Western Visayas SPAS vaccination card, documents, mga IDs ang isa kun halin ka naman sa Metro Manila kinahanglanon mo ang negative nga antigen test before ka magsulod diri SPAS. So kung Bombo Pons may posibilidad nga kakason ini after February 15 or earlier than that that is why ginatutukan ni subong sang EOC naman ang ilahimuon mga pagpahanda kay especially man Bombo Pons diba ang possibility man nga sa pag-downgrade bala sang quarantine status man naton diri sa aton iya sa may syudad sang Bacolod so suno sa EOC Executive Director ligwa na gid tawhay na gid way na duro gamo Bombo Pons kung magbiyahe man diri sa aton pasulod sa may syudad sa Bacolod kag at the same time ining pagpanghanda man sa mga nagaedad 5 to 11 years old ang mga first ang sa February 14 more or less it could be isa kagatos ka mga kabataan sa ceremonial vaccination sang 5 to 11 years old diri sa Riverside Medical Center and then after that sige na mga eskwelahan may 3 ka mga eskwelahan diri sa aton sa may syudad sa Bacolod so ang gidahambal ang vaccination posible mag-abot sa aton na January 9 pero way pa manigin konfirmar sa EOC Executive Director pero konfirmado na iya Bombo Pons ang February 14 kag ilang sa Valentine's Day. Oo, sa Valentine's Day kag dira gid sa Riverside Medical Center dira patigayonon ang vaccination. Bombo Pons sa dugang nga pagpahayag kumatigan naton si EOC Executive Director M. Ang. Standby na Bombo kay after sang ceremonial and din na lang ni cater na after ceremonial sa vaccination centers man Japon ining gagmay nga kabataan. Hindi sa mga eskwelahan do ka special okay. Kay mga bata ni siya Bombo Pons that's why nga ang mga vaccinators ganing special man ni mayara man na sila sang training bala Bombo Pons gin-train gid ni sila gin-pa-train gid ni sang national government kay syempre ang ideal mo ya Bombo Pons kabataan ti imaginabla
sang una makarelate man kita sina bumbupons ang iban da ganin nga panaka sa puno sang star apple kung makakita sa injection de bala, which is very normal sa mga kabataan no nga mag-react na may iban mahilibion manuhot sa kundiin-diin magdinalagan no hadlukan na sila nga bumbupons no, so that is why syempre trained man na ang mga vaccinators, hindi man nga basta-basta lang niya nga makabaksin ka sa isang pagbakuna sa mga adult bombopon. Okay, no? Gaydan gid gali sa mga ginikanan nila, no? Of course, giyahan gid sa mga ginikanan, more so nga dapat gini sila iyang giyahan bombopons no sa aton iyang mga kauturan kay syempre ano gid no kinanglan gid nila guidance, hindi ba ni pagkukunahan ng mga kabataan kung wala dira iya ang ila iya nga mga ginikanan no hindi man na sila pag i-vaccine no, so mga 79,000 close to 80,000 ang mga kabataan bumbopons diri sa aton sa may syudad ng Bacolod no, so muna and syempre sa master listing niya jutay lang yung mga 5,000 sobra lang gani ang ano no ang nagpalista bala, pero bumbopons sa aton iya nga mga kabombo no amo na nga ready naman diri ang city government na hanungod sini. Okay. Sige, mati anta sabi. Sige, bombopons. Suppose, ay sa aton, wala pa nakaabot. Ang sa region, wala pa nakaabot. Wala pa sa notice of shipment or arrival. Oo, so wala pa. Pero madayon gigita sa February 14, no? Yeah, naka-ready na kita ya February 14. Kick off yun na iya. Kick off gid na iya. So natugaman po ang councilor, ang mga nag-register. Hinay, Jutay ang nag-register actually sa mga aralan, sa mga 5,000 out Okay. of the 79,000 na projected population sa 5 to 11. Oo. Pero Wala councilor, masyado nagdugang. pero may mga schools na kita councilor kung diin na siya hiwaton. Oo. Pero ang aton nga kick-off will be at Riverside. Okay. Riverside, mangyapon kay hospital setting lang kita gyapon, nanay. Okay. And then we will expand sa tatlo ka schools nga ginaplanuhan sa Ngabutangan. Okay. Councilor, ang sa Riverside, ilan ang capacity sina? Pila ka mga kabataan sa kick-off? We can accommodate siguro 100 for the kick-off. Oo. So, na-identify na ang mga kabataan nga na, Councilor? Kasi nung Yeah, base sa aton, so first register, first serve man na. So, notified na ang mga primero nga nagpa-register. Okay. So, Councilor, sa pinaka-latest nyo nga hadol, anong mga concerns nyo subong Councilor? Well, ang concerns really is kay gipapanaog man subong ang cases, kag nagpanaog ang alert level status. For sure manaog gina yung alert level status naton. Ginapreparahan ta naman ang relaxing sa mga restrictions kag ang removal sa restrictions sa travel. Okay. So, May ara na announcement may announcement ng national government na mag-open na gani sila for leisure travel eh. oo. So, subject na lang ni sa approval, get of course the recommendation. Minor sa Bumuan? Bumuan? Okay. Lagit kita na otod? Yes, sige, Bumbopons sige. na batihan naton. Oo. Bumbopons na batihan naton si EOC Executive Director M. Ang. So, tiyan mo na, no? Mayo naman ni makakas. Kaya iba naton yung mga kauturan. Siyempre, although liligwa subong Bumbopons, mag-travel kita. Pero ti mas mayo, gidya kung di ka na yung mag-download SPAS, or mas mayo, gidya kung why na gidya antigen test, kay total, Bumbopons, vaccinated naman niya ang tanan, no? Nakapa-booster na gani. So, amo na, that's why nga tinapamatian man sa national government ang sentimento sa mga kauturan ta. So, amo man ang ginang-advise aton sa local. So, amo na ang ginepreparahan naton driya sa local, no? How's that? How's that, Bumbopons? Sige, sige. So, bulo na to na kay Timo Tambal ni Health Secretary Francisco Duque III nga
why na kuno sang herd immunity na doang libog mo ng ulo ta bumbuan sa ligad to nga semana pagkadto ya di. No, Oo, tingnan lang kag- bi aton kuwan na lang. nga taksan sa to, talaksan ta to. Ang kuan na lang population protection kay pareho na. Kung fully vaccinated ang A1 category, tiyan mo Oo. na lang gid na ang balon ka nga fully vaccinated dira. Tapos protected na kun A2, A3 per category na nabumbupons, no? Amo nang mga talaksan sina. Kay why na sa mga herd immunity. Anyway, tiba si maghalog ban gid tuod nationwide ang mga travel restrictions. So amo nang ginambal bla nga balik na ta sa new normal. Kay halos tanan bakunahan na mga kabataan na matamat na ginabakunahan. So amo na ang target sa national government from amo na bla nang kumahalin sa pandemic kundi ma-endemic na ya Bombo Pons, no? Anyway, Bombo Pons, amo ni Aha. update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Salamat sa kay Bombo Ansido Surilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na ang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi diri sa aton sa ring palatuntunan. Well, tiyan mo na, no? So nga ato natin updan taman di Japon, no? Sa minimum health protocols, subong tama nagika tawhay, no? Daw ay nagikita ginastrikto pa sa ato na natagsa-tagsa ka maggalingon na. Litsebi ning pagsuksok sang face mask, di dapat magsuksok kita, no? Sang face mask sa tion nga magwa kita. Ngara kita sa malamo nga mga tawo, no? Especially ning mga sa mga kapihan, sa mga kalan-an, sa mall, no? So, ti nakaguro ginawa na ta, di ba? Sang una nga ti may face shield ka pa ba, o ti ang mga utod na tunto nga may mga ansyuos, o kung may mga antipara, gaugtas mo. Niya may grado ng tipara ko, dugangan pag isang face shield, dati daw nagdugang ang lubog sang mata ko. O, ti mo na, no? Nga ti, dako man ang pasalamatan na ton, nga ti na dula ang face shield, no? Sa aton, nga mga, ang tapik sa aton sa ring ulo, no? So, ti face mask na lang. So, why naman gin siguro, sabi, sinubing ipokrito naman silang ginabudayan pa. Kamo na ni kataway sa aton, tanan ta, pwede nakwa, anytime. Di nga balambal to ni President Rodrigo Duterte nga, pag si taon to matao, yung hindi vaccinated, nang ti way man to materialize. So, ti ato daw hampang-hampang sa baba niya man kung ano naman dumduman niya, ingasal niya. Subong ang presidente under isolation, no? Kay bangod nga nagpositive isa nila sa mga timbang sa balay, no? Ti close contact siya, no? So nagpositive tin pa isolate anay. Pero he's in a good condition, no? Sunod rin sa iyang long time aid, no? Nga si Senator Christopher Go, no? Nga ti arage sa tupadya sa tion nga maglakad. Sige, no? So ang kwanto gani ti bain na lang dayang iban. Total subong ti halos kalabanan, no? Na bakunahan naman, bain na lang ng iban nga hindi magpabakuna. Pero ginaklaro ko ang may mga kilala man tayo nga ti hindi kaya hambal sa doktor nila gusto, no? Nga magpabakuna, ti ginirespeto ta na iya. Kaya because may mga kwan sila, no? May mga kadelikaduhan kung kwan pag isang bakuna, ti okay na iya. Pero ni sila iya, lagsal ni sila gagwa. Pero ginatumod ni blang numero 1 gidya bla ka Bertoldo nga klase sang tawo nga way gidya bla nagapati, no? Nga kuy sa gani bati anta po cancer ti ay sus gin latom lawas sa sang cancer. Ti ko nakasilim sa ay tuod no may cancer gin magali no. Bla ang paginulsol ulihin na. So samtang nga temprano pa subong avail ta na. Mabot simpo, diba sining bakuna, baklon yun na ini ka magwiit naman ka mo. Ibalik mo na Japon sa inyo, ti. Nga sa una, no? Nga libre ang bakuna, huwag mong pabakuna. Kaya man ti, alam pa ka mo sa pinakamaalaman. Bayan na lang na sila dati, bala, magluloko sila da, magtanang kaso da, magka-COVID, bay da. No? So, di ba? Ti, tawo yung apiliton mo, ikaw pa nang lain. That's why, ngati, enough na, no? Insakto na ini, ha? So, okay na. Kung sa ganing, inalmitahan ta na rin kampanya sa vaccination, kaya matapos ini yung, ang 5 years old to 11 years old to okay na ta. Ang ibanda, bayin nyo na lang, no? Kaya may ilaman na iyang pagpati. In short, vis-a-vis kita, respetuhon taman sila, nagpabakuna kita, sana pa booster kita,
No? Ang ila naman na iyan, no, respetuhon taman sila kay hindi sila gusto nga magbaton sang bakuna. 34 minutos sa kaligan sa takna alas 7 diri sa aton sa nga pagparagad sa aton masaliga pala tuntunan. So no, subong nga tsimpo na sang kuan na tsimpo, subong nga tinion ta tsimpo sa debate, no? With regard sa vaccination. Kung mo gusto magpabakuna, well, it's good. Kung hindi ka gusto magpabakuna, good Japon. Maghahatag kita na ya, no? Sa pila ka mapanumdom and pabalik naton, no? Update kita sang sang issue sa Central Negros Electric Cooperative. Kay kuanan tagida nagipahuayan tagid isa ka semana, no? Ang issue dira sa bahin sa Central Negros Electric Cooperative, no? So anong outcome? After sa votation nagdaog ang yes, ti may kuan pagid, no? May negosasyon pagid, pero ti subong nga daw na tigayon to update kita sa kay OIC General Manager Engineer Jose Tanyungon sa ato sari nga pagpanumbalik. Maghatag kita panumdom, balik kita pagkatapos si Damang Sari. Stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo, naghampak
na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy,
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang gusto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa Paradyo Bombo! Pabalik na rin sa aton sa ring pagparagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 48 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7. Adima sa aton sa ring palatuntunan. O sige, this time, no? Dire kita sabay sa isyu sa Central Negros Electric Cooperative o kon sa Seneco. Ano na ang progress na makabaran sa saring mediation. Naging pa ngayon sa Gapon, no? Kay before and after ni siya mo, no? Sang strike vote, gaging pa ngayon, may ara sa mediation sa NCMB. So sa bahin sa ato sa ring makauturan rin kag sa ato sa ring makabombo, no? Kay ina do may ara pagid sang kuana, no? May ara pagid sang gipregan nga pagsapol. No, dire iya makabaran sa bahin sa tatapan sang tawag sa gani sang National Conciliation Mediation Board o kon NCMB. No, so after nga nagpregan niya makabaran sa saring isa ka semana, no, plaso. O ano blang matabo sa ni may strike gid bala nga matabo sa Seneco. Balikan naton, no, ang isyu naton din makabaran sa PKL ang OIC General Manager sa Central Negros Electric Cooperative. Si Sir Engineer Jose Tanyungon. Sir, Engineer, may gabi mo live liwat diri Engineer sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi sa inyo, Bombo Ponce, kag sa Pampalamati ng Bombo Radio. Sir, salamat kid. No? So, nagpahuway magkita sir 1 week, no? Anyway, way ginamugin tandog liwat ini ang inang issue dira, no? Sa bahin sa plano pag-strike sang mga union sang cure. Because sang sining mga benepisyo ay matag sang management ya sang Seneco, no? So after 1 week, so anong progress ni sir, no? Sige man sapo na inyong kadto sa NCMB para sa mediation, engineer? Yes sir, sige nga amon nga mediation sa NCMB kagina sang hapon, bali may ara kami kinpatigayon nga meeting sa NCMB. Oo. Nga gyapon sa CBA, kag wala kami sang may naagrihan dito. So after sang among nga meeting, nakabaton kami ng assumption of jurisdiction from Department of Labor and Employment nga di na pwede ka strike at back to work na, back to normal lang Seneco. Pero ang amon ang amon nga negotiation sa CBA, sige na iagyapon sir. Okay. So hindi mag-strike amo na sa sir. Hindi na madayon ang strike. Ang amon na lang nga negotiation, amo na ang amon nga padayonon. So amo na yang sister sang Central Negros Electric Cooperative kay ti kumo kay retroactive may ini. So as long as hindi nila mabaton niya sir kag ati nagaligad nagalipas ang mga panahon, so gadugang na niya nga nagadugang. Amo na ang matabo sir. Pero kung magtaas ang amon nga collection efficiency, ihatag din ang Seneco sir. Plus ang mga wine namon mahatag. So nagkansiya lang pinabali ng Seneco. Okay. So amo na sa inyo sa ring stand, no? Anong tikab sang yun sir sa inyong pag-sample kay ina? Actually sir, ang ila to tani nga dinanegosiyate ang increase ang salary. Pero hindi namon ma-defy ang iya sang niya nga sulat sa amon nga dapat may ara gid ag ma-confirmation, then labuto namon ang 95% nga collection efficiency. Amon na siya bali ang ginapangayo sang niya. So kung buligan ni namon tanan management ang amon nga mga union members, malabot tidak namon sir ang
require sa niya sa ilalitan. Oo. Okay, no? So, niya sa part, no? Kaya kung makita na to ang management niya, sir, no? Nagakuan gid, no? Nagapaubos gid subong, no? Kaya karon hindi mo nim head on eh. No, hindi ka nag-head on sa cure engineer, no? Conforme ka man engineer. Dapat sir amo gina ka di kun bulikan ng santanan ug yunan santanan mahatag din na sir ang ina nga civil. Correct gid, ano? So muni gali kay damo kita factors, no, nga dapat ya consider, no, para malabot ang 95% ka collection efficiency naton, no? Kay ti pandemic pata subong sir. So applicable pa ni nga aton ining hindi ka kabayad 2 months sa imong nga bill, okay lang? Ang bulan nga sir ang ina bala ang saging bagyo ta to bala do December, January, pero other than dira sir, pwede kami maka-disconnect. For example, may ara kaya bill yan November, pwede din amon ma-disconnect. Okay. So 2 ka bulan okay lang mapending pero hindi na magpalapaw sa 3 muna. Kung madula na sir ang declaration sang kwan sa maglapse na bala ang order sang ERC nga i-hold na ang disconnection, automatic na mang utod na ang Sinico kasi simpre. Ang Sinico is non-stock, non-profit. Ang buod sa lingon ang nagabuhi sa Sinico, amo lang man ina ang ginapulik namon ang mga bills ng aton nga mga consumers. So ay nga yan, nakuan gid makulik gid namon ina kay ang ina siya nga ginakulik namon, ginabayad man naton ina sa aton nga power supplier o sa mga generators sa NGCP, amo na siya ang transmission kag ginagamit man sa operasyon sa Sinico, ginabakal sa mga gamit, ginabakal sa materials, kag ang ibanda amo na ginasuldo sa aton nga mga personnel sa Sinico. Okay. No? So karon so balik kita sir, no? So after sa meeting nyo kayo na, may another round pagkikita? Gawlat lang kami sir sa schedule nga ihatag sa Department of Labor. Subong ay ko kabalo sir kung sino mahandol ni kung MCMD, pero base siguro dito na nga sa MLRC. Ati okay, no? So para na lang sa assurance ang tanan, subong nga gabi, so kay damo man nagkakabalaka sa just in case nga mag-strike sila. So subong sir mahambal mo nga wala pa sang patod ang strike nga gina plano sang cure. Hindi na siya sir madayon kay because nga ginassume na sa July ang amon to ba nga din grant na to ang amon to nga petition nga assumption of jurisdiction because Sinico sir is indispensable siya to the national interest. Ang buod sa lingon nga kinanglanon gid sa aton nga mga pumuyo sa Central Negros. Okay, no, ti mayo na. Good to hear sir, no? Sa sina nga gin-cite dole gid yang nag-cite sini or kamo? Bali si Duli niya sa ang nag-issue sa order. Wala sang strike nga matabo. Yes sir, kag back to work na nabutang dito sa order, kag nabutang man dito sa order nga pag back to work batunon gid na ina sila sang Sinico bali. Anyway, way pa man nagsugod ang strike. Mo gani kay ti di taman abi mo butang sa risgo dra pareho na ako isa ka empleyado, no, sang Central Negros Electric Cooperative Engineer. Hindi ko man pwedeng butang risgo ko da nga ma-strike madusog ko strike kay basi wala ang kubraldo nga ti legal ang ginhimo, may procedure kita nga ginsunod, but ti karon automatic abi siniya abi magsiling nga ti tanan ra nga nag-strike da nga naghamper sa operation sang Sinico tanan ipang terminate. Ti daw ginsugal mo lang to sir ang imong pinagabudlayan. Nagkabay pa sir nga hindi ina matabo kay ti simpre upod naman ina dira sila sa Sinico tanan. Pwede man lang na masabihan ang tanan para nga masitol ang tanan nga problema. So, ti mayon kay ti gapati kita sa sinimahang balanon nga ang tanan nga problema pwede gid masolusyonan, engineer? Yes sir, basta bululigan ng sa tanan amo na ang pinakanami di solusyon. Sige. So ti sir, way matabi target, no? Let's say ti February na subong March, April, May kung sano naton mahatag na sa ila ang mga benepisyo nila. Kay ti kung
ang talaksan talaga ang collection efficiency, engineer? Iya, amo ina sir nga kon ma-attain na to namon ang 95%, actually kuan na siya sir, dapat kuan na siya, average na siya for the whole year. Pero may isa nga ginapangako sa iya nga kon ma-improve namon ang collection efficiency sila February, may ara kami nga ihatag, for example, portion sa ilang CBA, ihatag na namon. Oo, kahit di ko mo monthly ini, engineer, so staggered basis. Amat-amat sir, hasta nga maubos namon nga hatag. Siyempre, kung ang taon mo sa subong sir, daw mayo naman ang ekonomiya sa Bacolod. Bisan nga may pandemic pero daw makita na natin nga tamo na construction. Ang buot silingon sir, other than 95% kaya collection, may madugang pag-ina sir nga kuan ko damo na kami matakdan. May dugang pag-ina nga sukton kami nga DSM sa mga buong koneksyon. Ito kadamo gid subong sang makita mo sa Bacolod City nga construction. Oo. Sir, may manamangkot bala diyo. Nagpersonal mensahe sa akon daw kanami man sang pamangkot niya. Nya ti sa balin engineer Tanyungon, hindi man niya why man sila nga nag-income gid ang Sineco, no? Sang dako ti nga kuno bumupons nga naga-demand gid ang mga employees ang increase nila, no? Kaya dapat tani ilang taon man nila na kay ti lain niya kung tutuod gid ang cooperative kay ti may mga dividendo ni ako nano pati mga members. Pero ti ini sir, sa limot ti hindi magindi nga sila nga naga-income gid ako, engineer. Yes sir, wala gid man niya sa tutuod lang, wala man gid naga-income ang electric cooperative kay non-stop ng profit siya. Ang gina-income mula na ginabayad na sa empleyado, ginabayad sa benefits nila, local materials, kag ginabayad na ton sa power supplier na ton. Amo na siya. So non-stock profit amo na sir, no? Yes sir. Kung regarding sir sa increase ng sweldo, tinanglan man ito natin siguro kaya di na mahal man ang tanan. Cost of living ta. Cost of living. Tinanglan man din natin nga magsaka ang sweldo ta. Pero kung sa amon nga timpo ka daw kulang-kulang pa, mula na nga buligan lang isang tanan di para nga malabot ang ginapangayos. Okay. So ano kayong rason ni sir? Nilalay na nila out na nisang topic naton sa strike kaya natapos na to na. Ano kayong rason sinikon nga ang why ta nagpa-member sa CDA? Kay sigpan niya sir, si electric co-op na iya sir, bali na nahimo na sa tungod sa National Electrification Administration. Okay. Muna siya nga kwan nga naging co-op kita sa subong. Co-op lang gitawag pero ay mga dividend, no? Why dividend sir kay kon ni ara manggid na siya dapat nga ang kwan sir ang nga away dividend kay ginabalik na sa sir sa electrification. May ara kita na sa bill naton nga missionary charges na da. Amo na sa sir ang ginabalik naton through electrification na. Amo na nga may mga project kami nga sitio electrification program nga survey namon din sample sa dito lugar nga waay pa na siya sang suga, sorbihon na siya namon, submit ato namon sa National Electrification Administration. Kung makita nila nga ma-qualify na sa sitio electrification program, tagaan nila kami na sarang budget. Okay. So klaro nga ang create under sa NEA. So NEA ang ga-govern sa mga policies ninyo, dira, no? Yes, under kami sa NEA. Okay. Sige. So, sir, engineer, no? At least, no, may mayo kita balita subong nga gabi. Last time, mensahe mo, sir, sa member consumers ang Sineco. So, sa amon nga mga member consumers, ina-assure na sang Sineco sa inyo nga wala na sang strike na matabo. Kami sa Sineco, magbinuligay para nga ma-improve natin ang aton nga operation. Thank you, Kid. Engineer, good evening. Halong. Thank you, Bubo Ponskag, sa tagwalang isang buburan. Okay. Salamat. Engineer Jose Tanyungon, ang OIC General Manager sa Santa Negros Electric Cooperative o Sineco. So, nabatian nyo to, ha? Klaro, wala na sang strike. No, nga matabo yung makabanan after sa sining a week, no? Nga pagpaligan sa mediation
dira sa National Conciliation Mediation Board o kon NCMB. So sa aton sa nga mga kwandra, no, taga cure ba ti mayugid no, at least kwan man no, pangibabaw man ang pasensya ta, no, sa personal ta nga intereses. Bagay subong, no, may right kita nga mag-demand, no, sang increase, especially sa mga union, no, kay ti hindi man silingati ang presyo sang kwan sa ginakaon mga manok, ang presyo sa ginakaon mga karne, sang baboy, sang baka, etc. sa kunano da, no, sang sini nga tuig, or bisan subong lang nga bulan, no, hindi magsaka by next or quarter, hindi magsaka by next quarter or by next year. Ang cost of living naton samtang nga subong nga tiyempo samtang nga nagatigulang kita diri, no, nagadugang ang edad ta sa kalibutan, no, tinagamahal man nga nagamahal. No, ti ang kay Sir Errol kung libuon nga ginainom nga kape da, no, sa bilimunting sa tag 20 lang ang plain, no, tag 25 ang may gatas, no, base takbalo pagkasunod nga quarter na base tag 30 na tag 40 na sir, no. That's how we explain sang cost of living, no, kati hindi stable. Why na nga sila nga constant pero kung naga-remain as neutral pero sa kambyada sang sakyan, no, kay neutral mo ni nano mo nga kwandra, no, nga tapak sang gasolinador, no, kung neutral ang salakyan mo hindi gina maglakat, di ba? Pero ti ikikambiyabla sa primera, no, kay malakat gid na. So tiyan mo ba na hindi niya sila nga ang presyo ang aton ginakaon ang pero na sa lawas ta ginagamit ta shampoo, no, maligo ta dadlaw. May shampoo kita, may habon labat sa atong shampoo, shampoo sa ulo ta, may lotion, may toothpaste, may ano pa gid na, tanan, mga deodorant, mga perfume, mga hindi nibot silingon nga ang ini ginapanggamit naton subong, pagkaubos na, pagbakal mo, amo man na japon ang presyo niya, no? May posibilidad na nga mataas kag masaka. Muna, no? May posibilidad na mataas masaka ang presyo sina. Saan ginabakal yan naton? That's why nga kita katrabaho man ta, no? So kinanglanon ta man ang increase. Itsindihan ta na, no? Itsindihan ta na sa aton sa mga empleyado sang Seneco. Di kita ka pang empleyo man ta, no? Kag di pwede magkikita gani yan sila maka-demands kita sa kung anong gusto ta, di ba? No? So, tigaling ko iba ng mga kompanya, meron iba ng mga kompanya, gadaw hindi gusto nga magkuhan sang union, no? Kaya dapat ya kuhan ng ginatani, no? Nang mandated ginaya sa labor code naton, no? Na kung magpormaya sang union ya, ang mga empleyado sa isa kompanya, hindi na ka makapugong yung employer mo. No? So, ang union, nagapakita lang na, nga ti ma-exercise ni mo tutuod. Ang imo nga kinmatarong, bilang isa ka empleyado. Hindi kasi nga simuon ka lang bla. Hindi kasi nga, maulat ka lang yasang ihatag sa imong increase ang amo mo kun san oto. No? At sa dapat may Biblia man ka mo na. No, pero galing kati damo ko sa mga tuso man, yung mga negosante, ngati, sila kapasugot. No, nga mag-union ang empleyado nila. Instead, kung mabala nila nag-union ang empleyado nila, tingin na pangsipa nila. Rason man lang natin, itatiba na. Muna bla, no? Pero galing ko ito, pala mungulong sa galing sa balayran sa kung ano ngayon dismiss mo ng tabo, ngati illegal. Especially kung nangin irregular na ina. Muna bla, no? So going back, naintindihan nato na, no, ang kausa sang union. So araman lang nada, no? So bisan kita gani nag-apilar man sang ligad sa inyo, no? Siling tati ano gid ang aton nga sagad ka kuha sa pagamos na, no? Ang Seneco non-stock profit. Kung ano, basta ko pag gani gurong ginabayran ta, no? Okay, i-challenge ang Seneco si Engineer Tanyungon no? Management sa Seneco, challenge ta na. Yabi pakitain nyo kami da sa inyong financial report dabi, no? Nga sa amuni, kamuni ginabakal nyo to, sa keep ko sa kong kurente, amuni ginabayad, amo man yung ginakoleksyon, pinang bilin sa Seneco,
no? Kay ba niya gani sir, ti pagain dani mo transparency ginatawag. Ang bill nyo na lang makita nyo ang bill nyo, no? Lantawon nyo na, kita damo mga charges sa kurano. Ambot ko din na nagkakaladto. Numamo mo na tingala mo, di ba? Makita nyo na kung may koneksyon ka po sa Seneco. No, pero galing kay ti sinintimos na, pero supot man na, ti pila kalibong kwan ang members or may tako, may nagatakod sa Seneco, pila kalibo, no? Kung sa sinintimos lang, i-times mo na, dako man. No? So, bisan mga sinintimos mo na siling lahat sa insects, magnegosyo, ang insect, wala na siling nga, after sa dako nga kwan, no? Nga ginansya, ti marason mo na ni insect yan nga, bisan sentimos na ginansya kada adlaw kay ti supot man. Oh, di ba? Believe ka mo? Oh, sang thinking, no, sa mga Chinese businessmen. Oh, why nagdako why nagamar sang dako yang ginansya ti kitaya na grabe man ta mamintahan, no? Oh, binta usog ta mga Pilipino, binta uso. Pina pagka-transaction milyon dayon. Oh, ba na bala, no? So, hindi man ta gusto nga maperwisyo, no? Maapektuhan ang serbisyo, no? Sang Seneco kay kumulang sa amuni. Oh. So, as long as nagalawig ina, ti kuno increase mo talay lang taging sulihi, no? So, mahiyo ganin na kay magre-retire ka mo da, may kulaon mo, lagko pang kulaon nyo da. Oh, sa Seneco, kay ti way pisak bayad sa inyo mo, no? Sa manlipat galing mangkot kay engineer Tayungon, gali kay ti kuno ay engineer ka. Doon ka naman na guro ka participate sa union, no? Oh, kay ti although may mga arap man tada, no, makilala nga ti mga department heads na way niya upod sa union, no? Pero ang isa pagid ka issue na to na da sa Seneco is that, no? Ining ginadusok lang nga privatization ti kita hindi igtas na, no? Sa privatization ti ang ining grupo sang mga mangunguma, no? Nga nagdusok sa privatization, kuan man ni mga swapang man ni ka mautro man ni. Amo niya tutuod mangwartagin niya sa Seneco, di ba? Tutuod. Mangwartagin niya sa Seneco. O ano na, Hermano Gamboa Farmers Association? No, di ba? Ano na? O makita niyo man na guro O so sa issue nga siling naga pangwarta ang kuan abe, nga pangwarta ang Seneco. Teriyo, no? Sa ginadusok nga privatization, dira sa may bahin sa Central Negros Electric Cooperative, do you think, no, nga hindi mangwarta ang ining grupo sa mga mangunguma? Nga gusto nga i-take over ang Central Negros Electric Cooperative o kunang Seneco. Kainsin, di man nagurong tanan sa siringin file iya makabanan, no, ka House Bill ka plano, ti ari lang tao no, kay ti total ining pagpalya sang bill sa House of Representatives, trabaho na iya, no, sang mga sang mga kongresista naton, no, trabaho na niya sa aton nga mga kongresista. Hindi ta na iya hindi ta na niya sila ma-question, no, kay karon kung hindi naman sila magpregayon sa pag file sa mga bill kay di sila magtrabaho, ti balutan naman sila tamad, no, nga mga kongresista, no? So ti ilan ni obra. So it depends, sino di makabanan, kay ti kuan man imla mo, no, nang dungog na nila kun makakuan sila, cater sila, no, di ba? O dungog pa na nila kun cater kang maka-author, no, sa isa ka House Bill nga mangin, isa iya makabanan kakasuguan. So, tere, no? Ang ining grupo, no, so di ba kami sa mga farmers, actually do sa kuan ining mga farmers no, sa San Carlos, gusto nila i-take over, no? Gusto nila i-makabanan nga i-take over ang Central Negros Electric Cooperative, no, kun ang Seneco. Ari bla kay gina-retrieve ko din makabanan, no? Ton, pwede mo na makakuanan kay daw butang ilan da. Kay ga-discuss kita diri sang Seneco. So, ang makabanan sa aton sa ring nga mataga paramati, at the same time sa aton sa ring nga mga kabombo, gina-check ko dibla ining grupo para nga
at is maraming aton sa ring diskusyon bala, no, with regards sang sining issue, no, sang privatization sang Central Negros Electric Cooperative Area. An act granting Gamboa Hermanos Farm Workers Multipurpose Cooperative a franchise to construct, install, establishment, operate, own, manage, and maintain distribution systems for conveyance of electric power to end users in the island of Negros Occidental and for the other purposes. Hermanos Farm Workers Multipurpose Cooperative. Magsaling ka Hermanos Farm Workers Multipurpose Cooperative nga nakabase ni makabani niya dito sa may bahin sang Kwan, sang San Carlos. Kwan isa ya, no? Mga kag probinsya sa Negros Occidental, no? San Carlos kag probinsya sa Negros Occidental, ti mga kwan isla ya, no? Mga negosyante sang tubo. Ti manugtanom ni sila sang tubo. Ti nangita sila ya makabanan, no? Dira sang another iyang option. Kay ang tubo, ti abi istoryahan nyo ta. Istoryahan nyo kami ano blang tubo? Ti ang tubo ya makabanan is kwan lang ni siya ng monocrop ang tubo. So, magtanom ka sang tubo, tang mo dabi, siyam, tubtob, 11 ka bulan. No? Tanom ka first month. Second month, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, 10th, 11th. Di pila ka bulan ang kwan mo, ang paway mo. Nga way ka income, way ka income kay monocrop mo ang tubo. Para mo sa mga humaya. Ang humaya is pwede kaya gani ka, 4 ka cropping sa isak tuig mo. Sa umay. Kumpara sa tubo. Pero sa 4 na cropping sa umay, pero pa-istoryahon mong aton nga nga mga munguma, mahambal mo Japon, perde, no? Nya perde mak mi Japon. Pero ka-4 na iya mag-crop sa isak ka tuig. At hindi ka pa perde kay ti sa negosyo, sa presyo lang sa pestisidyo. Kag sang mga abono, nag-agunto ka na? So, monocrop. No? Ti mangita na kuno sila iya sang other sources. No? Ano man bi ang income mon sina? Kaya ti sa makida nila. Tulad ko may makidan. But sa isa ka tuig, kay isa ka lang yung maka-harvest ang tubo, makaproduce ang klamay. No? So, ti gusto ni nila nga kita naman sa dugang income. As long as nag-produce sila sang tubo, no? May another income pag isa kung makuha nila ini. Pero ti ano na paano na makuha? Kaya daw until 2025 na akong prangkisa sang siniko. No? Ti kumadayon ini, ti may mga halanusa naman ta eh. No? Nga mga waay gatuon. Nga matao sa likod sina. No? So, ti mapati ka mo nga sa pagka-interesar, no? Pagatag sa interest diri sang Gamboa Hermanos Farm Workers Multipurpose Cooperative, no? Mapati ka mo, hindi na sila mangulimbat kag hindi mapati ka mo, hindi pagpantuson mga consumers, kamo, nga mga consumidores, no? Sa Central Negros Electric Cooperative, gusto nyo mga in private, no? Ti siyempre hindi ta gusto, amo diri lang kay kita, kaya ti kung mag-private na, hindi ta na yung makuan mo, hindi ta na yung makontrol, kung pilang ipatong nila day per kilowatt hour, no? Sa atong nga gina-consume every day, ti why na tanami mo, no? Kay wala na sang agency nga makontrol o kumag-govern sang presyo per kilowatt hour. No? Nga sa subong ti control pa na kag-govern by National Electrification Administration o CONEA. Ti do you think, no? Nga ang ining gina-enjoy naton 7 pesos, no? And I think do 30 centavos, no, per kilowatt hour. Kung in case madayon ang privatization no, kung papasarahag na as ang permahan sang the next president, do you think ka maka-enjoy pa ta 7 pesos per kilowatt hour? O din tabo man, no? Hindi na ta ka-enjoy ang mga consumers, Bacolod, Bago, Murcia, Salvador, Benedicto, Talisay, kag Silay. Hindi na ta sila maka-enjoy. Base ang 7 pesos matriple o kung makwadruple, no? Ang presyo sina base kung maabot ang 10, tag 50 per kilowatt hour. Te, may 100 may 100 kilowatt ka makonsume ti sa isa ka balay. Matawag ta minimum na nagan 100.
Tinuting makontrol o kung ma-maintain mo 100 mo nga consume. Hindi. Sa 100, gamit mo lang na may aircon ka, may electric fan ka, may plancha ka, no? May rice cooker ka, may refrigerator ka, mula na. No? Isa lang na kagamit. Tino ka biko ko ng aircon mo dito, pila ka cubic na. No? So, 3 times mo na. Oo. Basi ko na mo ning silingta nga, hublasan tatanan ni ko ma-privatize na. Balik tas kingki balik tas total uso naman subo ang mga importante na subo suga galing kay ti because of our comfort of living for now, no? Di gusto ta pa kay hindi ta ka makatulog, hindi ta lantaw TV, hindi ta makatulog, hindi ta cellphone, hindi ta ka charge, hindi ta katulog kung hindi kita ka pa music. Magamit kita sa Japon, no? So, kailan ko dito ta ma-star ni sa tiilan sang kanaon. Kaya way na problema. Pagtakop sang serum, way na huragok na. Pero hindi man pwede balik tas kengke mo yung simpo pa rin sa Hili Urbanized City, no? Dili sa bayan sang syudad sa Bacolod. Another nga pamangkot. Sinoy ni mga politiko nga nagakuter mayor sa didre Makabanan. Muna nga aton da, no? So, ibaloon ta na sa masunod nga mga diskusyon na ton. Sa Central Negros Electric Company. Basta importante, discuss na to na ang pagka-interesar nila da kung aangati gustong-gusto nila sa Seneco. Kay waay mato sila ganaron ining kooperatiba, no, Gamboa Hermanos, no? Nim sa ka-kickback to, kay tag once a year lang sila, diri sila sa Seneco. Gusto dumalahon ang Seneco para nga bisan papaano, no? Anong himuon nila da, no? Hindi na dayon makabalabag ang kusino pa. That's why nga kita nag-against man kita sa sining privatization move sang mga politiko. Ini ganyo ang pag-ginual sang kwan, sang cure do matsaga kung may tawo man, may politiko man. Nakugid ang panagupnom kung may politiko mong sa likod sinimo, no? Nga sagay sulsol mo. Nagdaog sila. Wala sang strike nga matabo, no? Sa didi Makabanan. Iti budlay na nga perwisyuhan ta ang consumers. Magguba ang Senecos ni. Magluwasin na, guba man ang empleyado, kag ti pasi kon way swerte ni pagmukbalik sa trabaho nyo dahi. Kung magpatigay ko po sang strike nyo nga ti, kulang taon ta. Right man na sa mga workers. Pero hindi pa simpo subong. Mareklamo, taguro kung madula na may incentives na hindi kag di kita pagatag kan kwan, so hindi man niguro maglawi ka mabalik man taguros normal ta. Bili ko ton na kon malapot ang target ang 95%, no, nga collection efficiency. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 21 minutos. Nakaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Ang kampanya sa local nga posisyon, national posisyon sugod na buwas sa ring adlaw, no? February 8 of 2022. So may interview rin Makabanan si Bombo Dennis Rubica sa tagpamuno, no, sang aton nga Commission on Elections sa COMELEC, no? Provincial Supervisor Attorney Roberto Salazar. Speaking sang Provincial Supervisor, di nga nito man si Ma'am Elizabeth Doronila, din sa gani nga provincial director man, no? Provincial election supervisor sa Iloilo. May nakita ko to ginang post makabang kwan mo, no? Ariyo. Kwanta bala kay daw daw masubo nga balita. Sa dito Makabanan, no? Nga daw hindi mayo no? So because ang edad naman siguro so, sige na. Check ta na karon. Check ta na si Bombo Dennis Rubica nung paprason diri sang COMELEC provincial office naton sa probinsya sa Negros Occidental sa pagsugod sa kampanya buwas sa niyang adlaw, no? Mga dagko tarpaulin si Bombo Dennis. Ano pang kakasonan ni sang COMELEC? Bisan lokal nga posisyon ang ginapadalaganan. Bombo Dennis sa report, please come in. Bombo Pons buwas na magasugod na ang kampanya no, sa mga kandidato para sa national position Bombo Pons, no?
February 8, no, until May 7, Bombo Ponds, no. So may mga damlag pa, no, meron niya sinatawag nga Comelec Resolution number 10732 nga mo ni Bombo Ponds ang guidelines, no, sa mga kandidato na sa pag patigayon sa ila sini kampanya, like yung in-person campaign, yung mga pagpatigayon sa meeting de avance, mga pag-conduct sa public rallies, kag ni mga motorcade sa Bombo Ponds, no. So dire magabase man ni Bombo Ponds gapon ang pagsulundan, depende sa alert level o kung COVID alert level sang isa ka lugar. Bombo Ponds kati ibalante naman, no, kung national candidate sila ti ilang kampanya nationwide, no. So may mga lugar ara sa alert level 1, ara sa alert level 2, ara sa alert level number 3. So depende, no, kay klaro kay na Comelec Provincial Officer Attorney Roberto Salazar, atol karon ding Comelec Supervisor din sa Provincial Negros Oriental, nga istrikto ginila, no, nga ipatuman, no, especially diya sa probinsya ang mga pagkampanya sa national candidate Bombo Ponds. So dapat gid sundo nila ang mga nasaad, no, sa sining Comelec Resolution number 10732 Bombo Ponds. So kati kung alak sa level 2, at least daw may mga sundon ka daw number of capacity abi, no, sa isa ka venue, ang number of tawong of doon mo sa kampanya mo. Kung magpatigan ka sa public rally, dapat kung ara ka sa level 3 o level 2, so may mga percentage na dapat mangin imo abi da manog tambong, no, sa imo sining rally. Bombo Ponds, kag isa to sa ginatag ni Attorney Salazar nga ang mga kandidato Bombo Ponds nga magpatigayon sa ila siniya nga mga kampanya sa mga lugar, particularly aton nga mga national candidate, dapat mag-apply sila sa Regional Comelec Campaign Committee. Makuha sila permit Bombo Ponds, na as kinat iduduman-taman pati sa ato sa report sa ating center nga amo ni ang isa sa mga patakaran, na kung ka sa Region 6 magkampanya, so makuha ka na permit, apply ka dito sa Regional Comelec Campaign Committee Bombo Ponds. Kung ma-aprobahan na sa Regional Comelec Campaign Committee, kung yung tawag ng RCCC, so i-inform naman na sa Regional Comelec Campaign Committee ang Provincial, no, Comelec Campaign Committee o kung PCCC nga ti amo ni sa kandidato mo ni okay na ni nga application pwede sa maka kampanya dire sa imo sining lugar, no, kay hindi pwede gali Bombo Ponds, no, nga basta-basta ka lang maglusot sa lugar nga wala ka sang wala sing mag-grant nga permits imo ang Regional Comelec Campaign Committee Bombo Ponds. Ining committee ba Bombo Ponds especially sa lokal sa ubos, no, mo nang bakina ni Salazar nga stikto nila nga ipatuman ining mga pagsulundan, no, sa pagkampanya, no. Asamban mention mo kina Bombo Ponds ining mga posters nga mga ara na karon, nga makitaan mga dalagko malagpad nga mga posters, no, sa nga mga kandidato. Sunod si Attorney Salazar nga ining makabig nga oversize, nga mga campaign posters pangkakasong gini Bombo Ponds, no, kakasong gini nila, no, kay based sa Comelec Resolution ang qualified yang campaign posters 2/3 lang yung Bombo Ponds na koon, no. Ang required ang size ng isa ka posters Bombo Ponds, no. Bisan ara pa sa nabutang sa mga public or private area, no, dapat sundong gini ang prescribed na sizing campaign materials. Sa subong Kalolo, Bombo wala Ponds, to iban niya nga may kontrata pa sa hasta sa sa Mayo ati problema nila na Bombo Ponds
na kay mo tang pagina yung Attorney Salazar nga either sa public or private place ka man inabutang nga dapat sundon mo gini ang kwan ang prescribed nga size ang campaign posters bumupons na kay iya to gan nga bal kinabos nga buwas na damara pa sila pag sinapol opo diya sa Bacolod City ning gitawag nga Comelec Campaign Committee upod man sa mga city municipal Comelec Campaign Committee sa Bugos nga probinsya Bumpons kay ining mga unprescribed size nga mga campaign posters amo nilang pang taltalon no kay ti upod rin Bumpons sa ining gitawag nga PCCC, CCCC or MCCC amo ni ang chairman ang mga pungko amo ni kon ana ka syudad Subanwati Sinudenyo nga city or municipal Comelec officer sa nang mahedra chairman then with representative from DOH or city or municipal health office from the ILG from PNP and EFP bumupons no kasi ngote mo ni silang malibot no kag magpanaaw pangita sa mga dapat balaklason nga mga unprescribed no poster mga campaign posters no sa mga kandidato bumupos pero sa lokal in klaro kay na ni Attorney Salazar nga so far sa lokal hindi pa sila pangbaklas na sino mga dalagko ang mga oversize nga mga campaign posters kaya wala pa man kuno bumupost nagsugod yang kampanya sa lokal nga mga kandidato. Kontradikto sa payag ni Atty. Ribo Sorbito iya sa Bacolod daw? Ang sa Bacolod guro bumupons ti kung nagpangkakas na guro ti iya to yung ka city guro ya kati makasiling to yung daw hazard mo. Pero tingin na bumupons sa ginatag. Ambot ko sa lingon, when yung pagkaka-issue sa kakas, ambot ko sa lingon nga ang statement niya nagligan si Mana ni Atty. Ribo Sorbito, basta magsugod ang national campaign, buwas, nga daw, automatic ang mga lagko nga mga billboard si misan local official sa local sa Padlagan, kwaon man ako no? Lain mo yung explikasyon kay nasa mo ni Atty. Salazar, nga ang ilay pang... ang paltang talo niya, kay buwas masugod ni ang campaign for national ang mga national campaign posters sa mga national candidate amo ni palatalon hindi pa man niya kuno bumpos makapadaltal sa local kaya wala pa man ganin sugod ang campaign period for the local candidates sa bumupons kaya kung magsugod na iya sa local tamo na muna pangita ko na mo ng mga unprescribed nga mga campaign posters no sa mga kandidato bumupons kaya ang Comelec ko magatukod sining task force baklas na bumupons ganing task force baklas may compose manigapon sa Comelec personnel DPWH, PNP, AFP pila pagid ka mga government agency nga i-deputize or himuon nga membro sa Comelec sining task force baklas bumupons munang panagdaang kina ni Provincial Comelec Officer ni Roberto Salazar nga siktohon ginamo ni no kun ano na saad sa Comelec resolution angot sa pagkampanya dapat tumanon gid no kung may mga monitoring teaman nga idiho ng Comelec sa pagmonitor no sa pagpatayon kampanya no sa aton siniya nga mga kandidato, especially sa national masugod na buwas, no, kag sa lokality sa Marso. Pamanya bumpos masugod ila sining kampanya. Pamati nato na lang pagpayag aton pabigangot kina sa aton sini Comelec Provincial Officer ni Roberto Salazar nga di karon mupos no, way nato sila sa lato ng opisina karon sa probinsya Comelec naton, ari na di balik no sa may tupad no sa Negros Residency. Naway na to sa shopping, no? Kailangan lang to sila ya.
So nagbalik sa ato mo taga sa space no sa aton sining provincial government no da na sa kronya nag-opisina Bomopon. So matanda si Comelec Provincial Officer Attorney Roberto Salazar. No? Ang aton pag-regulate sa amuning mga campaign activities actually nasa digman no sa alert level system no. Ginagap nato ang alert level system na gina-impose no sa National IATF no kay on alert level 1 of course medyo ligwa na no so wala iya gawa restrictions no on alert level 2 kag 3 daw may mga restrictions na so pareho na kung in-person campaign ginalimit nato ng number of companions allowed no? Kung sa public rallies naman ginalimit naton ang number of attendees sa sugod buwas no pero syempre kabalo naman kamo sa subong nga chimpo hindi lang niya isa, dua, tatlo ka task ang tenduta no we are actually multitasking no we are today and tomorrow there will be a refresher training no of election officers who will be conducting the training of the electoral boards, no, aton BI, sa aton board of canvassers, and even mga DSO technical support staff naton who will be deployed during the elections, no. Supposedly, ma-start man kami tani pagkakasman, no, for the national elective position. Only. Ang local niya, hindi nato na pwede kakason, no, kaya wala pa mag-start ang ila campaign period, no. Kaya klaro man na, no, sa jurisdiction, sa jurisprudence, no, sa Rosalinda Pinera versus Comelec nga of course acts or omissions in relation to elections no will only they will only be answerable no for acts or omissions in relation to elections during their campaign period. Ito tanawon ta no kung anong action taken sa mga EOs naton insofar as the campaign propaganda materials of the candidates for national elective positions. Well, whatever it may be, no, public or private, ang size siya, ginaya. 2x3 lang ang atong limitation nila. No? So, we'll be calling the attention, of course, no, of the property owners kung nara sa, ang problema natin, nara sa private property, no, private properties, especially when the private properties of vacant lot, no? Na kaya din natin mismo, no? I will ask them to take down, no, their campaign materials, no, for being violative, no, of the Fair Election Act. Well, ang common poster areas, no, determine na sa election officers nato, no, even before the start of the campaign period for the national elective positions, no. So, posted na sa ilang mga respective bulletin boards, no? And we have been furnished also, no? Kaya kandidato, actually, ang mga common poster areas natin are already known to them, no? Mamupon sa moto ang porsyon no, sa mayor gid nga punto no, siling niya. At natatag ba ito po sa Barley Attorney Salazar kasi hindi pa sila kapag sa mga local posters no? Kay ay pa man nagsugod ang ilang kampanya sa local candidate bumupons ha ilan nga karonahon ang mga sa nasyonal kay tibuas na start sa naton ang kampanya nasa mga national candidate position ko dapat mayroon sila sang permit no sa ginatawag Regional Comelec Campaign Committee. Bumpos ako kaina gani kag buwas nga adlaw sunod to kay Attorney Salazar nga ini mga BEIs ba nato ning Board of Election Inspector iba mga technical support staff sa mawat election daw gin piidalom na sila sa refresher training bumupons para test daw balik man sila ma-refresh sila sa ila sining bulaton or obligasyon or katungdanan bilang mga Board of Election Inspector during sa aton sini maabot nga May 9 national and local election bomopans. So muna bantayan ta. So good na boss kampanya. So muna mga kandidato natin dapat
sundon gid kag sekto man sila no nga monitoron sa Commission on Election. Balita gikan sa Provincial Comelec Office, ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippines Standard Time. Tanatay 8 minutos na nakaligad sa takna kalas 8 sa gabi. Managkapati diri sa aton sa ringa para tuntunan sa Zona Libre. Manaman itong mga balita na ikan sa Negros Occidental Provincial Capital. At tagtalbog na pila ka mapanumdom naton pabalik na report naman ni Bombo Carla May Defensor no, sa bahin sa aton ng preparasyon sa makapulisan sa eleksyon sa parabuton sa niya nga buwas nga daw no, sa kampanya naman dire campaign period sa national positions. Magabalik kita pagkatapos kinamang sini. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa
Nakabala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang Bacolod. Number 1 Paradyo Bombo.
Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagan. Ang oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 47 minutos sa nakaligat sa tak ng alas 7. Kung alas 7, alas 8. Dumatras ko yaw. May mga preparasyon mga kapulisan sa Negros Occidental, Police Provincial Office with regards sa saring pagparigan sa kampanya. Buwas nga daw sa mga national positions kag syempre ti magluwasin na. Tinututudo man aton sa ring mga kapulisan trabaho, no? Wow, di kay kumo sila empleyado man sang gobyerno, ha? Ti makakuan man sila, makabaton, no, sang PBB. Performance based bonus, no, sang aton sa mga makabanan nga mga kapulisan diri sa bahin sa Western Visayas. No, so mo na ni sako-sako na ni pulis, ang aton nga mga militar, COMELEC, no, sila na ning mga baka-baka sa palabuton sa ning makabanan, no, nga eleksyon, no, hasta sa Mayo 9. Di imbalaan ta naman niya, no, kung sino ang preferred, no, nga butuhon sakdagon sa majority sang mga pumuluyo, no, sa bahin sang matabo nga eleksyon. Pero bastante naman mapanunugyan naton, no, although nga ti kung sino nang ginadikta sa inyo konsensya, na mo nang butuhan nyo, no? Hindi nga padala-dala kamo sa kwarta. Ang kwarta, yagila na, no? Bagaling kayo ti eleksyon ng Pilipinas daw, malaputsak na gidya, no? O nga ti talamak na gidya, ang kwarta na ikon baklanay. Magluwas sa baklanay, ang baklanay before eleksyon amo, para lang mo po na bito sa imo. Pero ang baklanay, arap pagid sa eleksyon, kaginatagay. No? So, ti kultura na sa mga Pilipino, ni bisa na no pa nakatikal sang COMELEC da nga illegal ang vote buying. Ti nga, pilagid ka gatosaw, o magtutubi gatos, no? Or may 50 ka mo da ka mga politiko, no? Kagid pang disqualify, gipang dismiss, forfeiture, hindi nagpadalagan, kay because nga napamatudaan nga way sa nagasto. O, no? Tanan nga mga politiko, guilty man sa ni, o sa gasto. O, di ba? Igiligsid gani kada tuig, gasolubra gani sa sa ceiling, nga dapat amo na gasuhon nila. So gid laning COMELEC nga sila vote buying. Why makamo galaga, why makamo naga-entrap nyo bla, gamitan yung NBI, gamit, ha? Kaya ti para matutuol, balanta nga ti si Juan de la Cruz to, nga nagapapili sa posisyon sa eleksyon, naghatag kwarta, o nagdaog, o hindi nga hambalon na nga vote buying, kung may makumplain, tinunto, ibalik nyo pa yung tawo nga, ang tawo butang nyo sa tal-ital, no? Nga makumplain ko nung kumunano na, sino kabi mo yung inosente ka mo lang yung Filipino citizen, mareklamo kagid. Tani ang mga kontra nas politika, mo na yung mareklamo, mo na yung ma-file, no? Nga nag-exceed sa sanggin gasto niya, sa eleksyon, nasway nagdaog sa, di ba? Pero why naman nagatalab, subong kung may kwarta ka, madaog ka. Ang tawag, balon man na subong. Secretary si Bombo Carla Medefenson sa ma-report man sa patrol. Bombo Carla, sa report please come in. Yes, Bombo Paul, so nag-abot na ang performance-based bonus, no? 2019 sa mga kapulisan, Bombo Paul. So, masubra sa milyon man Bombo Paul nga funds ang gagin panghatag sa masobra 200,000 ka mga PNP personnel. So, pasalamatan ini sang Pier 06 Bombo Paul, no? Hindi lang sang Pier 06, bilogin nga mga kapulisan sa Pilipinas man Bombo Paul. So, puno kay Police Lieutenant Colonel Arnold Solis, nagapasalamat ini sila kay titungod nga nag-abot naman gid Bombo Paul, no? Ini si 2019 pa ini nga performance-based bonus Bombo Paul sa subong nag-abot na gid kaga ini Bombo Paul maka-avail ining mga kapulisan nga wala gid sa nga record o wala sang mga kaso nga gina pangatubang Bombo Paul. So mas maayo man ni sila yan, ang mahatagan ini sila yan sang ila sini nga mga bonus, bangod nga nag-effort gid ini sila sa pagbantay sa paglibot sa ila sini tagsa sa mga areas sa syudad sa Bacolod, sa bilog nga Western Visayas, Bombo Paul. So dako gid ini nga pagpasalamat sa nga mga kapulisan mangod nga nag-abot na gid ang ila sini nga performance-based bonus, Bombo Paul. Titag pila ni sila ko, no? So Bombo Paul, city ang funds kani ati depende sa ranggo, Bombo Paul, no? Ang ila sini nga mabaton nga
bonus nga gikan sa ila sini nga head akon sa Philippine National Police Office Bombapon. Ay, ano ni nang ini kali palariho kadumdum ko 10,000 ang kada isa. Hindi pala riho Bombapon no, magbase sa ranggo no sang kada kapulisan Bombapon. Okay, ti kon kernel kaya gali dako-dako na. Kon direktor ka, dako man baton mo. Yes, oo. Muna Bombo Pons, no? So, muna kaya muna ila sini nga patakaran siguro Bombo Pons, base sa ila sini nga mga ranggo Bombo Pons. So, Bombo Pons, pamatian bala nato, no? Ang pakayagikan kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Of course, ma'am, kumbaga, 2019, no? Sila na siya katuig, more than 2 years na unexpected naman na sa NATO, no? So, nag-abot ihapon. So, as a member ng police force, we should be thankful, no? May ara kita another blessing naman nga nag-abot. So, dira nato makita ko na paano kita kapalangga sa aton nga gobyerno. So, that's why bilang isa ka police or bilang membro sa kapulisan, dapat mag-serbisyo kita sa maayo para sa aton mga kauturan. Siyempre, membro ka sa kapulisan, wala ka na suspend, no? Wala ka sang kaso. Ina ang isa sa mga parameters para makonsider ikaw nga makabaton sa aton yung performance-based bonus. Kung nagadepende na sa imong ranggo, no? Kung ano ranggo, dira man nagadepende ang At siyempre, nagpasalamat kita, no? Sa aton government and sa leadership sa aton government nga gitagaan kita sa amo sining nga blessing, no? So, kung nga bulig sa aton yung mga kapulis. So, Bombapon sa mato, no? Ang kabayan sa payag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. So, nagkapasalamat ini sila. So, makabaton ini sila sa ila sini nga bonus. So, Bombapon. So, depende sa ranggo ang rate sa kung pila ang ila sini nga mabaton Bombapon. Okay. Sige, buwas. Sako naman yung mga kapulisan tao, mga checkpoint ta daw, kamusta? Magigani Bombo Points, no? So, susubong nga Bombo Points, wala kita may masiklatan diri nga mga check-up points diri sa Bacolod. Pero, magtungtong Bombo Points ang alas 10 Bombo Points, nagpatigayon na iniya sa moving ang mga kapulisan. Makitaan man nato, no? Diri sa syudad sa Bacolod, makitaan man nato niya kung magtungtong before 10 Bombo Points, nag-roving na ang atong siling nga mga pulisan, kaupod ang mga tagsa-tagsa ka mga barangay tanod sa tagsa-tagsa Madrid ka barangay diri sa syudad sang Bacolod, Bombapon. Buwas dan, sugod naman kampanya ho. Ako din kay Lieutenant Colonel Solis, preparado naman sila? Yes, madabo po no, at before pa lang gidya, madabo na magkita sa mga interviews, no, ang agikan sa Western sa akong sa PRO6 nga preparado na ini sila sa maabot nga election abomopon. So mo na lang gina ang ginapangabay nga kung mag-abot na ang election mangin matawhay abomopon. Sige lang taon ta no? Kay tidra man lang tayo nagasalig sa PNP mo, no? Kung peace order ang paghambalan daw na gin-rewind lang naton ini kay every year amo man ginahimo naton amo man ginapreparahan ta or every 3 years, no? Yes, oo. Yes, mga pon sa mo magini-perme ato sini nga ginabantayan, ginapreparahan nga mangin matawhay ang election and then ibalo naman inay naton abo mo pons, no? Kung sino naman ang mangin blessing bombo pons nga pungko naman sa pwesto, no, kung amo man sige hapon ang magapungko sa pwesto Bombapon. So dirigid naton mahibaluan, no, sa maabot nga Mayo Bombapon. Sige. Bombapon sa may nang report gikan sa patrol ini si Bumbo Carlami Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat sa kay Bombo Carlami Defensor. Report gikan sa patrol oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 56 minutos na. Nakaligat sa tak ng alas 8 sa gabi. Di man sa ito sa ringa para tuntunan. So, di amo to no? Sa ringa makabanan, sa bahin man sa ito sa ringa makaw at the same time sa aton sa ringa mga kabombo. So, sa mga taga paramati naton, no? Muniho. Buwas man tayo naton ini, allowed man din sa po, no? Ang face-to-face na campaign sa mga sa mga
pumuluyo, no? Yan naton. Pero provided nga nagasunod kita sang kwan sa mga minimum health protocols sa mga gina. No, sa mga rally siguro tinunit pa ni mapasugtan. Di pa no bini, no? So kita mo kung kwan naton, no? Kung kasi gani ng ang taon ta bisan purok-purok na lang yung gani, ti dapat distansya kita da, no? Sa mga kauturan sa naton. So Omicron naga-fade na, no? O in short, amat-amat na sa gwa, no? Kita mo nagadubo ng aton kaso. So maybe like there is sa Bacolod, basibuas ma-record ang kaso 8 na lang, 7 na lang. Balik naman ta sa single digit. Mag-okay naman ang aton nga sitwasyon, no? There is sa may bahin sa syudad isang Bacolod. So panumdom ta lang sa mga national positions hindi lang mag-violate, no? Kay balata man niya kung pumuluyo maghusga hindi tanan mapunggan, no? Hindi man nato na iya ibitar kung isikway kay abi nila, no? Kung butuhon ka binila, depende, no? Sa mga sitwasyon. Kuni panami kuaning kung sa gani ang mga plataporma ni why nani gani ginasapak subong why nani gani iya ginasapak subong, no? Ang ining mga plataporma sa mga politiko kay puro man niya pasalig. Sumayo pa gani kung magbusong isa ka babae kay pagkalabuot sa 10 ka bulan na bata niya, nagabata na, no? Sambalaan mo na dayon, kung bata mo lalaki o kung babae, no? Pagwa. Pero ini mga politiko iya nga may mga plataporma nga nagapasalig, no? Ni tapos na sa termino magdaog, why nagay na sapakan, no? Di ba? Na-notice yun ay. Ngati why na sa gani iya naga sapak. Isang sa intiblado lang siya, da okay, no? Da naga kwan plaza, no? Naga memorize sa tanan-tanan. Pero pag pungko pisto damo na sa napinsaran. Nya paida. No, di tanan na niya pag kanon kay ti diri naman tayo do mayo niya, no? Kay do makwartahan ta niya. Do maganitan ta niya ti diri lang ta. Ay tiga budlay man Sige. March 25 pa ang sugod niya sa local campaign diri karon sa bahin sang syudad niya sang Bacolod kay sa pungsod Pilipinas. Ibo to las 9 ng takna sa gabi sa aton sa ring pagpangalagad, alang-alang naton sa ring tiyempo Lunes kita binawi sa buong presentasyon petsa 7 no sa bulan sa Pebrero 2022 bulan sang paghigugma. Hoy pito na lang adlaw next Monday February 14 na no. Valentine's Day. Hoy tayo ring aton nga segment ang Valentine's Day around the world starting February 10 to February 14, 2022. Sige, standby na sa aton sa mga kabombo Santos ng Rosario masunod na kag ang Bombo Hanay sa gabi. Ang iyong lagad si Bombo Ponce Espino nagpasalamat sa pagpamati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo!